Bigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na ibulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500. Ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500. Ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa matasi nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sa toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, tuti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga ubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5. News FM. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:36 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! Kamusta na kamo dira? Kamusta ang inyo sining pagbugtaw? Kamusta ang inyong pagbangon? Good morning sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nagahigop-higop na kape si Manong. Start your day with coffee sa mga nagalibot-libot subong nagasinangitan sang pandesal. Naga-crave sang mainit-init nga pandesal silang ga-kimba. Good morning, good morning.
Makaupod ninyo ako sa buong kaagahon from 4:30 a.m. Tub-tub sa alas 6 ang aga. Ululupod kita nga pinulaw-pulaw ba? Adri sa atong saring pagpangalagan sa programa nga Sunday Morning News. Ako di istoryahan ang pila ka mga balita. Ang pila ka mga topiko diri sa atong saring programa. By the way, mabatian kita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Alin sa 1st District up until sa 5th Distrito. Andra kay Papa Flo, good morning. Andra sa my K5 News FM Sara. And of course, sa mga kabanuahanan na sa lain-lain yung mga distrito diri sa Iloilo Province, good morning. Draman sa mga syudad sang Pasig, ang component city sang probinsya sang Iloilo. Kamusta ka mo dra sa mga merkado publiko? Ang iban dra, gahimos na kadto sa uma. May mga talamnan. Beautiful Sunday. May mga tawag na, may mga obligasyon aga pa. And of course, diri sa Iloilo City, sa mga distrito diri, sa pitutanan ka mga distrito, alin diri sa may Mandurriao, sa mga nagapamati sa aton diri sa may Mandurriao Public Market, nagapangaping-aping, nagahigop sa Arroz Caldo dira, mga sika driver. Subong ang mga tawag na aga pa nagabugtaw ang iba niya mga sika drivers, ang aton sa rin mga jeepney drivers, ang iba niya mga taxi drivers ang nagapinulaw-pulaw sa aton sa rin mga dalanon dari sa Iloilo City. Sa mga taga Mandurriao, sa taga Haro, ang sa may Haro Big Market, sa distrito sang Haro, dire kita sa may Commission Civil. Medyo mabulubugnaw ang panahon. Kay nagtupa no ang ulan mga ka-K5. Tinami man na. Kung wala ka man, di mo na kinanglan bala magpaandar sa inyo sa mga electric fan. Makabatyag ka na yun sa tugnaw nga nagapanalupsop sa imo sa mga kaugatan. Sa Managasimba dira, sa Haro Cathedral. Enjoy your Sunday with your family. Upod ang inyong mga kapuhan, kay nablusan, kabataan. Upod nyo man dira ang inyong kahagugma. Sa Managabaligya dira sang Bibingka. Sa may palibot sang Haro Plaza, good morning. Kamusta ang inyo sa ning pagbulo baliswa sang Bibingka dira? Birds are singing by my side. And of course, drama sa may Lapas Public Market. Mga suki naton nga tagparamati. Mga iba nagaplastar pa lang. Nagaplastar sa ilang mga balaligyaan. Sa mga bugasan. Mga ibandara sa mga meat products naton. Nagapang ano na dira. Nagapang tok-tok sang tok-tokon dira. Nagakilo na sang kaliluhon. Kamusta presyohan na isang bugas tada? Ate may tag 20 kilo na gid man. And of course raman na sa mga taga Lapuza, sa distrito sang Lapaz, sa taga City proper, sa mga listeners naton sa Iloilo Terminal Market. Maayad-ayad yun nga agam mga ma'am kag sir. Mahigop ka mo diriya sa DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy. Para pagkaaga pa lang, umpisahan na sang tawag tabla. Sang maayong lawas. Kung kaisa kita tabla kung aga na budlayan kita magpamuhi, magpangihi. Para at least ma-flash out ang higo sang lawas nyo. Nagwasi flash out man dara ang mga negative sa inyong lawas. Siyempre nami ang kondisyon. And of course, drama na sa mga suki naton nga tagpalamati.
Sa distrito sang Arevalo, kag distrito sang Molo mga ka-K5, nga wala untat man ang pagsubaybay sa aton sa ring programa. Good morning, good morning. Plastar na mga padulong sa simbahan. Andra kay Ma'am Tita Rena Mapa. Good morning, Tita. Imos na, Ma'am. Malaman nga kinapukaw ko siya mo. Sige lang, Tita. Pukawon ta ka, Tita. Hindi ako magtawag na. Hindi ako magkatakaan. Magkataka nga magpukaw dre sa imo kada Domingo. When I see her, I know that you'll say. And of course, naka-Facebook Live kita mga ka-K5. Live diri sa aton nga Facebook page. Sa K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Beautiful Sunday. Ang ka-K5 News FM Iloilo 88.7. Pa-share, share, share. Auto share, power share. Tanan nga mga share, share, share. Diri sa kampiyon nga estasyon ay follow, like, and share ang aton nga Facebook page. Good morning, Sir Totong Labiogo. Happy Sunday, Sir Totong. Kamusta ka? Anong ginbugtawan mo aga pa? Anong tawag mo? Anong ginbangunan mo aga pa? Para kanino at para sa ano ka bumabangon? Gusto ka pilang ba? Sir Hodlom Montana. Grabe man, Sir Hodlom. Baga pulaw kong gabi ka. Temprano pagabugtaw, no? Muna gani ang balila. Kaya kung temprano kapag abugtaw. At siyempre, early bird. Not just work. Siyempre, ang iban to ya. Aga, mook pang tulog. Kung ikaw ya, damo ka na ya bala na accomplish samtang aga pa. Samtang tawag na malinong ang kalibutan. Samtang tawhay pa ang tanan. Pero iba ni, good morning man, so wala pa nakatulog. Kung may bugtaw na, mayara nga bugtaw pa. Ang mga ka-K5 na to, nagatawag na pulaw-pulaw sa mga graveyard shift ka ngayon ni ka-K5 Andre La Pastora. Ate, kaya pa sang mata. Bato, Iloilo. Sa mga call center agents nato na, sa mga BPOs dari sa Iloilo City. Tawag na. Bato, ilang ano yung tuyo, lapit ka na lang mag-out. Kay Joselito Aguilar, good morning. Comment yun, kung diin ka mo subong nagatutok. Kung may mga ipa-shoutout ka mo, i-plastar nyo lang dara sa aton nga comment section. Okay, pang tabyang mo na ito nagkaroon. Kay Sir Hodlom Montana. Bali, Sir Hodlom, mabalya, 20 gurong soft drinks 20 gurong isa ka serve nga rice. Aligad gani, nagkaon kami sa isa ka kalanaan. May tag 35 nga isa ka serve nga rice daw. Hindi galing nga kinilos ang bugas. Ako ni ang serving sa mga karinderya. Sige lang, expect na nato na nga sa pagdugang sang tinuig, sa pagligad sang tiyempo, nga nag-upgrade ang aton kalibutan. Nag-upgrade man ang mga presyo sang balaklon. At dapat sabayan mo man sa pag-upgrade sang imo kaugalingon. Hindi ka mangin stagnant. Mahal ng presyo sang balaklon, ikaw ya wala ga improve. Dapat nakabalo kita mag-hulag-hula. Hindi nga maghulat lang kita sang grasya. Hindi nga maghulat lang sang ayuda. Good morning kay Sir Alex sa Sabo. Dira sa may banwasang Miagaw. Kamusta dira, sir? Mabulubog na man baladra ang tiyempo. Nagtupa man baladra ang tawag na ulan. Kay Sir Raymond Suligam. Dira sa may New Lucena. Si Sir Hodlom Montana gapamunit. Anong target mo subong, sir, nga isda nga bonito? Basi gapamunit kada chicks, ha?
Nga pamunit-munit lang ko no, pruga sulisid nga bulo balikid sa chicks na wala man. Kay Ma'am Langga Norilyn Villanueva Baker. How do you pronounce this? Baker. Correct me sa pag-pronounce. Itra si Ma'am Subong sa may abroad sa may United Kingdom. So probably mga ano ni siya. Norilyn Villanueva Baker. And of course, mga ka-K5, istoryahan naton karon ang pila ka mga balita kung topiko diri sa aton sa ringa pagpangalagaan. Mga nagakalatabo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nagakadlaw gid si Sir Hudlo Montana. Ituod sir. Kabulo balikid kapag idmandra sang check. Basi tawag na. Yes, bala nakakuha ka na karon sang isda. Busog pa ang mata mo. Ate may mga chicks na dangagalabay Sir Hudlo Montana. Basi may naga-julo jogging dira. And of course, para na sa aton sa mga headlines. By the way, upod natin na rin sa Master Control. Si K5 Andre Fred La Pastor. Limtan ko man siya man. Dito sa may banwasang Kalinog, ay about na huli ka. Madadakpan sang CCTV. Wahan kin sang CCTV ang isa ka lalaki nga nagdistrongkal sang isa ka piso wifi. I don't know lang kung balaan dyan. Probably wala siya kabalo. Nga tawag na nga may CCTV nga nakatutok sa piso wifi. Aragin bulo baliswa ya. Expert mag-destrongkal sa mga kandado. Sa mga screws kung ano man dara sa piso wifi. Dasig ba? Tapos ang nakuha ya 300 nga sensilyo. Ti amakon mo. Ti kung nakilala ka to, huyaan ka na. 300 mo lang kawaton mo. Pahuya-huya ka pa. Huwag ka na nangayo ka na lang tuno ko ng ulam sa tupad balay mo. Wala lang kita kabalo kung ano na yung tuyo yan sa 300 piso. Ano ni para sa kinanglanon yan sa balay. Teka lain man, ang mga ginapakaon mo sa kabataan mo, halin sa kinawatan. Kung kasarang man balang lawas nyo, na may kapasidad man ka mo mag-ubra, ang bagani nila, kung gusto may paraan. Pag ayaw may dahilan. Magbanat kayo ng buto. Hindi nga ang pinangabudlayan sang iban. Amo nang sakamon nyo. Ayo defung. Ti 300 mo lang itong asensilyo. Ano na ngayo ka na lang kay K500, hatagan niya pa kaki-500. Mamala si K500, bisan isa kalibo pa daw. Today Blaster, Ricky Manay, good morning Atras naman nagakape sa Tintin Turo-Turo. Kay Sir Roland, sang Navais Mandoriao. Team de Blaster, Hudlo Montana. Sir Raymond Suligam, Sir Alex Sasabo. Gadamo, nagid nga nagadamo. Ang kawatan. Diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ay bukada pa lang nga isang tuig 2025. Gakalagot man na kamo. Hindi man nato na mahambal na tawag na tungod sang kinanglanon. Itanan man kita diri may kinanglanon. Pero ang bagani nila, lumaban kayo ng patas ba? Hindi nga ang bintato sa tiyanggi ni Tiyay. Nasumalang mo, gisian mo dang bagya. Kwaon mo dang mga wallet niya. That is why, sa aton man nga publiko, dapat we have to be vigilant enough. Mag-obserba man sa maayo
Sa aton sa ring palibot mangin alerto para hindi mabiktima sang ining mga kawatan. Okay, ikaw maning ginabantayan mo. Ginabantayan mo sila, ginabantayan niya man ka. Kapin pa sa mga hilig bala mag-post sa social media. Kung kaisa ano pa, house tour. Okay lang tanay na mag-house tour. Maglibot-libot dara sa balay nyo. Kung secured ba lang, balaan mo hindi ka mo mabiktima. May mga security guard ka mo dra. Mabalaan pa sang kawatan nga wala ka mo sa balay. Okay, ma-post ka mo sa social media. ATM at Boracay for 1 week. At syempre, take for granted marasang kawatan. At tutsig lagal sa may Boracay, ha? At sige, itulugan ta di balay nila isa kasimana. Pandarhon ta ding aircon, ubuson ta di tanan pagkaon kagwarta nila. Leksyon man na sa hilig tanan balang tanan nga hulag i-post. Masami pa na gani mag-post ka mo like mga post events bala or nakakadto na kamo tapos na balang travel nyo antes ka mo mag-post of course no para malikawan man nga makawatan ka mo sa inyong mga balay kag mangin safe man ka mo sa kaduan ninyo kasi nag-post ka nga makadto makamping-camping tapos duwa lang ka mo abis ang abyan mo or ikaw lang isa diba si tawag na ano pang malain niya matabo sa imo kaya nakitaan sang tao sa social media ari siya kapin pa mataymingan nga mga manyakul nagakalam-kalam ang mga unod nila subong daan damo na kabatan damo man subong mga manyak okay syempre balaan nyo kung di nagaugat na syempre sa illegal nga droga dragi na naton tudlo. Okay, siyempre ang mga naga-drugs nga ni once nga very high lain na ni ang tawag na ang sulod sang paminsaron nila bisan mga ginikana ni nila or mga uton hindi ni sila halos kakilala kapin pa sa mga addicted na gid bala hindi nakakontrol sa paggamit sang illegal nga droga tiyan mo ni ang last resort kung wala sang tawag na sang inugbakal sa mga illegal drugs ti mga what? Sa kawatan niya to takpan kahuyan katungod sa 300 nga sinsilyo and of course diri sa syudad sang Iloilo dasod-dasod nga pangdakop sang mga ginaligar durugista ginpatigayon tindo halos wala nagakahubas ang illegal nga droga ano naman dinalin hambal ko gani dire perme mayo pa ang ang kwarta mo gakahubas kwarta naton kwarta ko kwarta mo nga gapamanting kahubas parang illegal nga droga do halos adlaw na lang tapos kung magkaladakpan gani magnulungoy man may nalisol na ko sira hindi kayo siya tuya gatudlo-tudlo sa ako no siya gini nagtudlo sa ako nga mag-suyop-suyop siya bumo sunod-sunod mo lang ko kay barkada ako mo tapos dagdag ko din nila ako lang di subong mapreso dapat kamitaran mo blessed morning kay Sir Jean Ray Siman andra sa may Saraga Iloilo sa may Sambag Saraga matyagan niyo sa Ricky Manaay, Sir Jean Ray Siman, Sir Hudlo Montana ano gid bala ginalagas ang paginawa sa mga drugs ni sa drugs wala man ni sila nagagwapa kung gusto nila mag-glow up gamit na lang sila sang DTX Beauty Soap okay kung ga-drugs ka nagahuloy mata mo diba nagamuludlo mata mo nagadalom dagoya mo ang iban nga gwapa halos hindi na makilala ang tsura nila tungod niya sobra sa addict sa drugs kagri sa aton sa ring balitang international ano naman ni Ayhano dito sa may China mga ka-K5
may isa ka bat virus nga nagasulod sa human cells sa kapareho nga pathway sang COVID. Nadiskubrihan ini kung natukiban sa mga Chinese researchers. Ano ni bala karon ka i-check nato ni karon kung ano ni ka tawag na makulbaan kay bala kita dapat. Ano ni ka ginatawag nga contagious o kung makalalaton. Okay, naludla na kita sa COVID-19 pandemic. Halos tanan kita may tabon sa itsura. May tabon sa itsura, may face mask na, may face shield pa. Tawag na, naapektuhan gitong aton ekonomiya. Tawag na, kita man mismo, no? Stagnan kita sa aton nga mga balay. Mga ka-K5. Tikabay pa. This won't be a serious matter. Kung may mga virus man to sa ila, dito lang to magtinir sa ila, hindi na maglaptad rin sa aton. Kung sa bilog nga kalibutan. Kagari ang ginpost natin bala sa social media, may isa ka bata nga nagpugait sa iya amay sang iPhone. Malya uso na stay. Uso na yata classmate ko tay iPhone gamit nila Tapos akon diya ano niya akong cellphone Android niya akong cellphone. Gusto ko yan sang iPhone para maka-selfie ko, maka-TikTok ko yan. Nami ito nila yung kuha yan sa mga picture tapos ako niya blur buron. Tiyan mo na ni subong ang mga kabataan. Bisan pigado, bisan hindi kasara. Tungod ba lang na pressure, peer pressure nga ginatawa. Nag-aingo sa ilang mga giringkanan. Bantayan ka ron ang duga nga mga detalye. TikTok lang ka mo dra, hindi ka mo magbuya ba? Ang bagay ni sa aton kanta, wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Diba? 1 minute past the hour of 5. Standby ka mo mga ka-K5 kaya pagbalik naton, patpaton na naton ang aton siring mga balita dari sa aton siring pagpangalagad. Dari sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang
comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpira sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes. Wala pa yan. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ka sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas akong oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company
may tsansagid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and the instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no? Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon niya po kay boss God. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo, nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus.
Doc, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnunin mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado. Wow! May kumso! Muna, kag magkape! Panubalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa Sunday Morning News. Upod sa gihapon, ang inyo lang Kim ka K5 Kim Montaño Kaluyo. This time ko naton ang latest diri sa aton siring lakat sang panahon. Upod ang aton nga pag-asa Iloilo. Nag-standby si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca, good morning! Yes ma'am, mayong aga no, kag sa aton man yung mga pagpalamati. Amo naton latest weather update sa subong adlaw, February 22 year 20 23 year 2025 no. So sa karon, ang shoreline sa gihapon ang padayon nga nag-epekto sa may Palawan, Visayas kag Mindanao, samtang northeast monsoon or amihan ang padayon nga nag-epekto sa nabiling iba ahin sa Luzon no. So diri sa aton sa may Western Visayas no, lauman sa gihapon naton ang generally magalumon ang kalangitan. May mga paglap-lap-tapta nga mga paglan-ulan, pagpangilat na goob, dala sining shear line. Kasarangan tugtog sa mabasugaton nga hangin, ika na minghana silangan, magatalain sila sa kasarangan tugtog sa mabalod nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature, yara kita sa 24 to 29 degrees Celsius sa aton nga adlaw. Magabot lang kala sa 7 kag magatunod din siya alas 5:59 karon sa hapon. Pagkaman natin latest sa update, talindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, tawag na sir, nag-ulan-ulan diri sa aton, caused by ano ni sir? Yes sir, yes ma'am, ang mga pag-ulan-ulan natin sa subong adlaw, no, kagahon, isa dalain ni sa share line natin. No? Pero subong, wala po man sang tawag na low pressure area, abi, or mga tawag na mga bagyo nga gre-expect diri sa aton? Yes, sa karon ma'am, wala man kita may na monitor or nasiplatan yung in low pressure area or bagyo man sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Sige, Engineer Rolly Cuenca, thank you so much for taking our call diri sa K5 News FM Iloilo. Yes ma'am, thank you pagmayan aga. Mga ka-K5, ati share line ang nag-atugas ang pag-inulan-ulan. Sang katugnaw, sang tiyempo subong diri sa aton. Hey Sir Boboy Barion Ameglio, tinapagtawahan ka man da sir. Kapangarumbot da sang habon o kung nagapainit-init na sang kape. Hey Sir Carlo Ancino ha, good morning. Mary Ann Dilo Mampaw, may dayad yun nga aga. Kay Sir Michael Blaze Salis ha, adra sa may third ID. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Good morning. K5 Iloilo Solid Supporters naton Chapter 1 and Chapter 2. Kamusta ka mo drang inyong sininga aga? Sa detalye na sang aton sininga balita mga ka-K5. Say that you love me. Oh, my.
Ate masobra 300. 300 pesos sensilyo ho. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, hey. Adra sa may Banwasang Kalinog. Ang nataban rin isang kawatan ng masobra 300 pesos nga sensilyo nga unod sang piso wifi dra sa may Rizal, Ilawod, Kalinog, Iloilo alas 3:46 ang kaagahon Pebrero 22. Sunod diri sa uploader nga si Bokbok Dalipe, may duwa ka mga dagkuan yung makandado nga ginlock sa machine pag natigayon sa gihapon no nga madistrungkal kag nabuksan niya sang kawatan. Kag accordingly nakuha na tukiban gid lamang niya nga ginransak ng yang machine kag nakuha ang 388 kon 388 pesos nga benta. Sa pag-check sini sa CCTV, duha ang sospek kag motorsiklong ila ginasakyan nga magpalagyo. Di kung tukaon ni nila duha ka ki 500 pwede to pampamahaw lang to pera to kami. Pero ang 388 divided by 2. Tawag na 190 gid man. Mga 190 pesos. Ate sa pamadyagan yung mga kaki-5 bagin nila tong kwarta. Ano tong purpose nila? Ano sa tuman niya kapigadohon? Perme lang na ginarason ng kapigadohon. Masila pa na gani may mga ayuda nga na batmon. Sa mga krimen bala no, pagpangawan, pigado, bisan mo. Wala ko to sang inugbakal sang ano mo. Wala ko to sang inugbakal to sang pagkaon. Ate, pwede ka man kapangita obra. Ate, sa mga uma-uma, basta pisan ka. Kakaon ka gin mga kakipay mo. Pwede ka na kapang scrap. Kapang labor dara sa padbalay nyo. Sa mga manggaranon dara sa inyong lugar. Ate, sa pamatyagan yung mga kakipay. Ano ayan ang rason? Ano ni bala nagkawat siya tungod sa kapigaduhon kay para ibakal sang sudan kanang lanon nila sa balay? Letter A na ha. Kon letter B. Pang scatter, pang scatter. Damo na bisubong nagkakadalman. Na-addictos naman sa online game. Kapin pa sa scatter nga niyo. Pero may kuno na yung babatian mo. Kaya iban ba lang agarisgo sila? Para mataya ko diyo. Madaog ko diyo na. Tapos pagka daog yung daog, kadaranan. Siyempre amugin man na sa sugala. Padag-on ka na nga padag-on. Hasta madaranan ka, bawion man na sa imo, pati kapital mo daw. Ano na yan? Addict man na yan sa scatter. Addict man na yan sa online games. Wala na sang inugtaya, manghawat na lang. We're formulating questions sa inyo nga paminsaron. Para at least ka mo magbinag-binag, madrasam ta nagapamati. O kon letter C, basi inugbakal pa rin sa illegal nga droga. Basi gahiwa o sigid pag ginawa nila nga. Hindi ko ginawa, hindi wala kinanglan ko sang droga. Kinanglan ko magsuyom. Tamo na nga do essential para sa ila. Do pariho lang sang tubig bala no. Ang pagka-importante sang illegal nga droga sa ila nga lawas. Okay na anad na, nagnadaranan. Ate sa inyo, pamantyagan, Sir Michael Blaiselis. Kag sa kabilugan namin, no? Nga aayhan, nagadamo, nagid ang kawatan. Hindi lang dari sa syudad, kundi pati man sa probinsya, sang Iloilo. Kag sa iban, pag ito nga mga lugar, Sir Michael, kag Sir Carlo Ancino. Tapos kung kaisa, kung tanawon mo gani, no, magkaladakpan, sila pa bala ang may kapasidad, kung kapasidad nga magtrabaho, they have the capacity to work,
Okay, pabol ang ilang alawas. Pero sila pa ya ang gapahapos ang ginatawag. Gusto bala nila, kwarta yun. Wala sila pala malhas para lang makakuha sang kwarta. Pala malhas, guro kulba eh. Ang iba ne, kung naka-drugs ne. Wala gulo kulba. Dakop kung dakop. Kapin para iba. Nakagi na priso. Wala pila katuig or pila lang kabulan. Makagwa man kung yapon sa prisungan daw. Nagkakaanan sila. Nagkakamanton nga ginatawag. Wala nagamanton gali. Good morning kay Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Ma'am Ninita Barrientos. Good morning K5. Ilang kami nagapamati dra sa may Sinikway Lapuz. Sa Radyo Bandera noon, K5 na ngayon. Always gid nga matunog diri ang ilang radyo. Radyo nila dra sa may Lapuz. Good morning lang dra mama. Ate, isang nagliligad nga mga inadlaw. Banto yan, nagapang hold up. Kung yung tawag nga robbery incidents mga ka-K5. O bantayan nila sa dalan. May mga target na sila nga daan. Sundan. Mag-declare hold up. Mangtaya sang Sir Von, good morning. Mangtaya sang pusil. Iba na gani mga pikin na nga pusil, alampangan nga pusil mo. Siyempre, iba na yung biktima. Siyempre, hindi mo man na yung makaptan, mauyatan mo. Adlo ka man, kaya galing. Piki man to galing nga pusil-pusil. Ano gakagutman na palang tanan? Kung gutman ka mo, dapat tanom ka mo dara. O sa damo da kapayas. O damo da mga balunggay. O damo da kamuti kag balinghoy. Ang iba nabi tungod man sa mga bisyo. Kag mga katol-katol sa lawas nyo dra. Katol sang lawas nyo, katol gid sang ulo nyo. Mga alot gid ka mo na sa sang ulo nyo sa ulihim. Diba Sir Donilo Patriarca Pancho. Sir Ivan Carl de Duro, good morning sa Inday Kate Mini Sound sang Barangay Arakpasi, champion kahapon sa Galon Jogging sa Barangay Libuo, Pasig sa Battle of the Mini Sound. Shoutout man sa Kingstone Unlimited Audio Mobile sa San Enrique, Iloilo, powered by Bantres Audio. Sa mo na gani mga ka-K5, ang pila ka mga advice ang aton kapulisan agod malikawan nga mabiktima sa mga hold up, sa mga kawatan. Nami man ang pag-install nga dokada tawag na pusod-pusod sa aton siya nga mga postes, mga pamalay naton mayara sang CCTV. Parang kaso makawatan ka mo, ma-review ka mo dira nga mga footages para mabahibaluan, mabalaan sino na nagkuha isang kwarta nga ni. And of course, dapat kita mismo vigilante kita, dapat nakalak ang mga portahan naton. Kaya ko kay Isabela, confident kita, wala man rin may masulod. Kami lang man rin pirmi. Bisan gani mga suludlon balay nyo. Wala na pili ang kawatan. Kaya na ya sudlon, bisan suhuton niya pa na. Bali Sir Hudlom Mantana, Isimani Kulba ang kapital. Pero iba na nga mangkilan, wala na ni Kulba. Di okay lang na kung napriso ka, pero kung tampuyungon ka na gani. O kag tawag na kag bululigan ka na sa mga pumuluyo kung residente sa mga biktima mo da. Si mamay mo gen. Mo na nga dapat manglak man ka mo from time to time. O ilak nyo man ang portahan nyo dra kung wala sang tawag na kung ara makabutanan sa sulod. Ilak nyo mga bintana, especially na kung gabi mga ka-K5. Ay dara nag-uwang ang mga kawatan. Dara na sila yagating baliw. Tapos kung madakpan gani, ano naman sang ginikanan, sang pamilya, ang gabuot na yan. Wala na siya sang gamot. Wala na siya sang problema.
Ate, syempre, amugin man na ang natural defense ng pamilya. Depensahan ang ilang himata. Pero kung madakpan ka mo with CCTV, proof ngara ka. Ate, paano ka pa nakadeny mga ka-K5? Bale, Sir Michael Blazelis, mabuot kita, Ma'am Kim. Okay, Sir Ma'am Diane Escoltero Amiglio, good morning. Say that you love me. Ate, may mga asod-asod man nga drug by bus operation nga ginkasa nga aton sining kapulisan. Iton kita naman sa panibago nga balita. May asod-asod nga mga drug by bus operation mga ka-K5 nga ginkasa sa aton sining nga mga police diri sa syudad sang Iloilo. Amo ra gani ang balaton balang nga duwa halos wala kahubas ang illegal nga droga. Ano ba lang kinanglan sa aton sa nga otoridad para matap na ini kag hindi na makasulod. Kadamo sa mga intel naton dra. Okay, siyempre, probably, ang mga point of entry sina ang mga pantalan naton. Ano ba lang problema nga hindi dayon ma-detect, hindi pa lang matawag na ma-intercept sa mga puerto naton. Okay, kung tawag na, kung iban pa gani, no? Sila ako man sila nag-aagi na sa mga ruro. Ano lang problema? Ano lang need nga i-strengthen sa aton nga authorities? Galing kay kung may mga salakyan kabi magsakay sa barko. Halos wala man na gani gina-check kabi mo. Kapila na kita magturo-tabok dira sa may Bacolod City. Dira sa may Dumangas Port. Halos wala naman na gina isa-isa abi nga check ang mga salakyan. Dira kay Sir Michael Blazelis, congratulations sa akong batchmate. Sir Lingaya po, Corporal Lingaya, sir. Okay na siya sa ospital. Kaya namin gani nga safe na. Madumduman yung itong natiruhan sa bypass operation. Kaya mo na mga ka-K5, dapat i-strengthen natin ang mga pagbantay sa mga entry and exit points. Okay, syempre hindi man nakasulod kung stricto gina even sa aton sila nga mga borders sa mga tawag nato na sa mga shorelines nato. May aragin nga wala nag-aagi sa mga puerto, sa mga pantalan naton. Tungod nga nag-aagi sa mga tawag na sa mga baybayon naton. Kasakay sa bangka, kagdraga na puslit ang illegal nga droga. Pero hindi man naton manigar sa mga puerto, abi hindi amo na ang pagka-stricto. We don't have high-tech na mga gadget sa mga pantalan naton. Paglabay abis ang salakyan, ma-detect nga, uy, ay illegal nga droga ni. Say that you love me. Kaya kung kaysa magsakay dirang salakyan sa barko, magkarga dira sang salakyan sa barko. Usually ginapapanaog mo lang bintana, kina-check ang pasahero sulod kung amo na ba lang ang mga instances. Pero paano kung may mga nakatago to gali nga illegal nga droga? Diba, Sir Hudlo Montana? Malaya sa munti manahalin na hindi hugot ang bantay sang kosto. Damo na ganhin, no? Dito na sila sa sulod sang prisuhan. Pero they're living the life of mga pagkadurugista nila. Wala nagauntan. Diri sang kagabi, may naresto diri ang aton sining kapulisan at sa may haro sa ICPS 9. May isa ka street level individual ang naaresto dira sa may barangay Balabagharo. Kuwaan sa more or less 40,800 pesos ng illegal nga droga. Kagagabi man, nagpatigayon sang drug by bus operation adra sa may barangay Santo Niño Norte, Arevalo.
sa isa ka balay palahuwayan. Sa Villa Anita City Proper, pagid ang isa di sa subject. Tidra sa may Pasay City, may SK Kagawad man ang nadakpan. May SK Kagawad ka na imbis mag-role model ka. Instead nga maging role model ka sa mga pumuluyo mo, sa mga kapareho mo, kabataan, ikaw man nag-engage sa illegal nga droga. Ay, Diyos ko. Amo na subong, wala na pili subong. Bisan professional, bisan ala sa government service. Ga-engage man sa illegal nga droga. Tungod sa kakatol sang ila tutunlan, sang ila nga mga ilong nga magsinghot-singhot dara, mag-feeling high, feeling like in heaven. It's a beautiful Diba Sir Michael Blazelen? Dara sa may good morning. Kag maulanon nga aga sa bilog nga bungsuan, Dumaraw Capiz. Maya dayad gid nga. Stand by mga ka-K5. Pagbalik nato na. By the way, inom ka mo dira sa katon sila nga Power Trio. Ang BTX 500 para sa mga tiya nato, nanay, tatay. May mga hypertension, diabetes, kagiban pagid nga sakit. Naman ka mo sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Ako, nagainom gid ako para resistant siya gid adlaw-adlaw. D3 Bio, sigong nagaulan-ulan. Uso ang trangkaso, sipon, kagilanat. Mainom ka mo sang D3 Bio, nga babakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, standby. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ng isa sa pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ako. Sabi mayambas mo. Ngayon na kada ano ni. Sadya ko kanina kabato na ako ni. Tao ka, happy birthday. Sana malagyan ako niya pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gimagkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat ka na naman na. Oo. Kaya ko mati, sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may na nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko amo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri ma'am open na ang radyo ma'am tunuga gid ma'am i-connect sa amo ni siya ma'am sa connect sa amo kato ma'am ay mamati gid kami ay ma'am nagdaog ako present gamawa mo kami na so nagabanding kami tungod sa sina nga senaryo ako gali si Sheena May Pagulaw na Vilonio nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time, ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho ay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa
kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan, ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila. And then, kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So, ang K5 ga-help man sa amon, wherein nga mag-broadcast sa isa kag isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-obra diri sa WVTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yuhom ako na bala. Ang bala ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:50 na sang kaagahon. I think I'll take a walk in the park. Ito subong sa may pungsod China, ay isa naman ka panibagong bat coronavirus I've got someone nga nagagamit sa kaparehong cell surface protein agad makasulod sa human cells. Kaangay no sang SARS-CoV-2 virus nga ginumpisahan sang saring COVID-19 mahal. Ano naman ta? Ini ang na-discover na may possibility na maglapta sa katauhan sa pila ka mga adlaw in the future according to sa Chinese researchers. According sa isa ka scientist, kaangay isang SARS-CoV-2 ang virus nga HKU5-CoV-2 ang mayaraya sang feature nga furin cleavage site na nagabulig sini sa cells pinagi sa ACE2 receptor protein sa mga cell surface. Sa pila ka mga eksperimento, nakita nga ang mga infected human cells sang HKU5-CoV-2 ang may mataas nga AC2 level sa test tubes sa model sang human intestines kag airwaves. Kaya mo na subong ang ginakabalakan sang mga pumuluyo. Nga base sa ulihi maglapta naman kag may another naman kita no, may pandemic na naman. Amo nang ginakakulbaan sa aton siring nga mga ka K5 nga magalabot sa punto magbalik kita on how we used to be sang pandemic. And hoping that this will be contained, no? Pag hindi na maglaptop pa sa aton sining nga mga ka K5 diri sa bilog nga kalibutan. Pero so far, no, wala pa man sa mga recorded nga mga kaso. Para mo na initial nga pagpanalaws na pagkan research. Nga mo rin may bat virus na nagasulod sa human cells.
Di iba nabi dito sa pungsod China, ti sila gakaon sang tawag na. Sang paniki. Nahilig sila abi sa mga tawag na. Sa mga kasapatan nga ginasugba-sugba. Diba nga ni ilaw pag nakaon na. Diba, Sir John Ahmed Vanuz Nazir at sa may Dumaraw Capiz. Meanwhile, dito sa may Davao City, again post ni naton sa aton sa ring social media page na may isa ka, or again pag-share sang isa ka netizen. Nga nagatrabaho no, sa isa ka cellphone and accessories. Sa may Davao City, ang istorya sang isa ka amay nga luyag kuntani balayang magbakal sang iPhone para sa iya nga bata. Sang tinalikdan gid ni no, o kun sang tinalikdan gid lamang nga inadlaw. For the past days mga ka-K5, nagpadulong ang isa ka amay sa ilang store. Nagatulutan-aw, nagasurusid ing dira sa mga nakadisplay nga cellphone, pero mga Android phones ang nakadisplay. Pero wala ini sa natipuan sa mga Android phones, rason nga nag-offer ang ining babae ang nagabaligya sa store sa mga high-end units. Kamangkot siya kung ano ba lang ang unit sarang gusto mo, sir? Anong ginapangita mo, sir, Hao? Wala ka sang may natipuhan sa mga na-display naton nga Android? Nagsabat naman ini siya nga iPhone ang gusto niya. Kaya mo na ko nung uso sa karon. Nagsabat man ang store attendant nga wala sila sang available ko nung iPhone unit. Nag-ihom na lang kagagin nagpamangkot kung sino magamit. Nagbalos naman ang amay ng iya bata. Nag-ingos ko nung ginaway pas tataya sa ilang balayo. Kabataan, tod subong. Ay gusto ya ko noon sang iPhone. Tungod nga uso, dami quality. Amo na ginagamit sang classmate niya. Nagambala mo, siya na lang wala nagagamit. Amo na ginatawag ba lang nga peer pressure. Kahisaan ka sa iban mo nga mga classmates, mga kaupdanan mo. Feeling mo kung ano ang ara sa ila, dapat magbakal ka man. That's the attitude nga dapat naton baguhon. Once nga manotice naton nga may amo kita na sa aton sa nga kaugalingon. Pero nagambal din tatay, nagambal 10,000 ng kwarta ko. Nagambal sa nga tendan, o nga 15,000 ang pinakanubo nga presyo subong sang iPhone. Especially pa sa mga bag-ogwa, even mga iPhone 11, iPhone XR. Nag-end ang ilang conversation. Pero mo niyang leksyon sa sininga istorya. Is that kung hindi ka sarang ang girikanan nyo, pag mo mismo wala pa trabaho, hindi ka mo mag-demand. Dapat kabalo ka mo magnilag and mag-observe kung ano ang capacity sang inyong girikanan. Diba, Sir Dex Tycon? Sir Michael Blazelis, agree man ka mo dira sa nagapamati sa aton. This time, kung na to nanay, kay we still have 5 minutes, no? Mga ka-K5 ko naton ang pinakaulihing nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo kag ang market report ni ka-K5 Jason the Master Boy Talaron. FM Live Report. Ka-K5 Jason, good morning. Good morning, K5 King. Kaagi ka man ingos para sa baklan ka nanay mo sang cellphone. Oo eh. Pero tawag na wala ka man ng iPhone. Wala pa sa una man sa iPhone mo, no? Sa una, wala man ako sa iPhone. Diba? Anong cellphone nga pinakadumaan ka kay 5 Jason ang naabtan mo? Sa una, cellphone yun na ko, 3210. 3210. Ikaw ka kay 5 Android, din ka na, no? 33 na. Anong naabtan mga cellphone? 3310 or pati nakaabot ka pa 3210? Ang may antenna. Diba sa una ka K5 Jason, no? Lain-lain ang klase ng cellphone, no? May ara nga may antina. Para mga sang 110 may antina na siya. Ano na gani man ang cherry mobile Cherry mobile. Tapos no cherry kita mo ng lain-lain, no? Blackberry na mo na galing. Ang may antina ka K5 Jason. Tapos galagmay pa ng pilhindutan niya pero smooth.
Kung hindi ka kamurot tapos kita. Mamaya, raman ka K5 Jason nga, 3310. Namin man sa una mga Nokia, no? Pang taxi mo. Nokia 5110 na magina sa unang unalit ng mga mayantin. Tapos ka pinandayaw pa kami sa taxi aday, cellphone Testingan tabi kung sino pag-on cellphone. Maya mo man sa una. 5110, biskan mahulog o ayun yung skalak niya. Tapos mga battery sa una sa cellphone. Malamutan, isa kasi mana mo. Lamutan kayo isa kasi mana, keypad mo daw mo. Ang galing kayo sa una, ang ginagamit lang sa cellphone is mag-text. Dahil subong yung may data. Text lang, hindi siya na TikTok. Tayo sa una, text, or ma'am, pang kadala tetris. Nag-agbanog. Asa subong mo nagyapon ka K5 Jason mo. Kaya rin nag-improve na itsura sang manog-banog. Naga-colored na siya subong. Sa una, black na siya nga, dice nga gadugangan, no? Para mo na ka K5 Jason, ang tamo subong sa mga kabataan na nag-aingos bala sa mga Amerikana nila para sa ilang mga kagustuhan, yung mga luhong sa lawas. Pero ikaw ka K5 Jason, ano na yung ginalaygay mo sa bata mo kung amo ng plastada? Why man ko tilay guys okay man sa totom sa kalis nila. Tapos nag-card day ganun ba? Tapwa naman sa sklahan Wow! Layan ganyan akong namana ang mga brain cells kay K5 Jason. Amugin na mo. Anong yung regalo mo sa'yo kay nagtapuan siya? Ice cream lang yan. Bakal pa ice cream sa kadalon. Wow! Sautan mo lang na yun. Ice cream, yummy. Pero K5 Jason, nagulan-ulan subong sa syudad ng Iloilo. Naglan-ulan sa kainaga, paglibot-libot namon, nagkapang ni Tratalite. Pero tawag na madanlog ang dalanon naton. Pero subong ka K5 Jazz, nagapulo pa naliti pa. Mga dalanon, subong mga basa-basa. Pero subong nagapulo pa naliti pa ka K5 Jazz? Nag-untat-untat ng taliti yun. Nag-ina. Medyo mamunog-munog ako yung nag-untat nun. Pero so far, wala man sa mga event dari sa aton sa syudad? Wala man sa mga fun run namin na nagagamit sa talan? Di sa may lapas na wala man sila mga event. Sige, anong monitor naton yung presyo ka K5 Jazz? Basta karon guro may pining guro karon. Sa Paraw? Sa Paraw gali. Karon may pining guro Paraw. May libreng lechon to na karon pero makakadto kami to karon. Bali Sir Ricky Manaay ka K5 Jazz. Good morning dira kay Sir Jason. Na-miss ka na namon. Daw sa siyo. Masarito ko no sa Tintin. Masarito ko no sa Tintin turo-turo. Let's take the car. Pero ka K5 Jazz, anong monitor nato niya presyo? Sa mga panakot kita kapag ng Bombay na to 200 ang kilo, ang house na to 150 ang kilo, labuyo na to niya kumbal niya 300 ang kilo, white onion na to 140 ang kilo, kamatis 70 to 60 ang kilo, patatas 140 ang kilo, taros na to 100 ang kilo, kalabasa 30 ang kilo, luya na to 130, Chinese petsay 60, kanlaon na to ni repolyo 60, bagyo beans na to 90 ang kilo, beans na to 100 ang kilo, pipino 70 ang kilo, ang palaya na to 70 man, ang chapsoy na to niya per pack nag 50. Tanggap mo na ng mga latest nga presyo sa atin ng mga panakot sa super. Sige, K5 Jason, thank you so much dala sa patrol. Sige, K5 din yung market report kung tulong sa atin sa detox na kung extra kape ka na, dapat detox ka pa. Tapos sa patrol si K5, Karen Badilla, ako naman si K5, Disang Talaron. Para sa kampanya balita sa Bisyo Kukikawal Galingawan sa Iloilo. K5, News FM. It's a beautiful day. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. K5 News FM.
nga istasyon K5 News FM. Thank you so much kay K5 Jason Talaron sa imong kampiyon nga report dara sa patrolo pod si K5 Karen Badilla. Mga K5, by the way hay nga gahog greet kay Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan sa may barangay Talacoan Leon. Please Ma'am K5 Kim, kay Tita Salvacion, baby Kapatayan, retired school teacher sa may Leon National High School. Thank you so much. Madrasa, tanan nga mga taga-syudad sang Pasig, good morning. Oras, alas 6:03 na sa ngaga. Standby sa programa Sunday Morning Newscast. Opod si K5 Kim Montaño Caluyo and of course K5 Arn Lloyd Balala Rifoy. Opod naton sa Master Control K5 Andre La Pastora at your service single forever. Kagini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Takop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. K5, takop ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan kag masabat mo ang amon tawag,
Daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag. Kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay. Kag dikto mo himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop ka! Ilogo mo promo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:08 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga. Magandang umaga, Pilipinas. Good morning, world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast, Pebrero 23, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makitaan ka mabatian, makita worldwide. Pinagi sa ating official Facebook page, ang K5 News of Family Iloilo 88.7 Digital. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad. Ako si Ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kagako naman si Ka-K5, Aaron Refollo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang D3 Bio, naimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa managabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kato na kita sa aton Pangulong dinalan no kon headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day.
Sa atong top story of the day, President Ferdinand Marcos Jr. ginpangunahan ang pagdumdum sa ika-80 anibersaryo sang Manila Liberation. Balitang lokal. Sa ato naman balitang lokal, Attorney Mehelinda Penetrante, bago nga presidente sang Integrated Bar of the Philippines sa IBP Iloilo matapos ginhiwat ang eleksyon kahapon nga adlaw. DILG Secretary John Vic Remulla nagtambong sa groundbreaking ceremony sa desalination plant sa siyudad sang Iloilo. Balitang Regional. Sa aton balitang regional, Anti-Medicancy Task Force nagapatigayon sang mapping kag profiling sa mga kabataan nga nagaistar sa mga dalanon sa syudad sang Bacolod. 3 kasunog sa Cagayan de Oro sa sunod sa 24 oras. Masobray sa kamilyon ginbilin nga kahalitan. Balitang National. Kag sa ato naman nagapanguna nga balitang national, Presidente Marcos kumpiyansa nga mapapag-on ang diplomatic ties sa pungsod Czech Republic. Mga naglapas sa Comelec Ganban, naglabot na sa masobra 1,500. Balitang International. Sa balitang international, de pasahero nga aeroplano sa pungsod Brazil nag-emergency landing matapos maigo sang pispisa. Magkatuhay nga price adjustment sa produktong petrolyo. Posible ipatuman sa masunod nga semana. Balitang Sports. Kag sa ato naman balita sa patag sang sports, sa EJ Obiena nakakuha sang silver medal sa torneo sa pungsod Germany. Balitang Entertainment. Chris Aquino nagsoperer sang panibago nga autoimmune disease kag hindi pa handa magbalik sa trabaho. Balitang Extra Special. Sa aton balitang extra special, tren sa Sri Lanka, aton pungsod Sri Lanka, nadiskaril matapos mabungguan ang isa ka panong sang ilepante. Ang aton nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang Extend Food Supplement. Agad mayara ka mo sang puwersa sa mga mabugat nga mga trabaho. Pero may bala ka mo ginakapoy, may mga mabugat o nagapulaw-pulaw ang ganyan sa line of work. Ka mo sang Extend. Kung para may ganaman ka mo sa inyo sa mga asawa, sa inyong mga partner, meron ka mo sang Extend Food Supplement. Sa iluhanan naton ang aton siri top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa top story of the day, ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdumdum sa ika-80 anibersaryo sang kailwayan sang Manila sa seremonya nga ginhiwat sa Manila American Cemetery and Memorial sa Taguig. Nagtipon man sa aktibidad ang mga tiglawas sa representative gikan sa gobyerno sang Estados Unidos, mga kilala nga personalidad gikan sa Pilipinas kag mga veterano sang World War II agud pasilunggan ang mga nagbuwis sang kabuhi sa isa sa pinakamalala nga inaway sa kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Kalakip sa mga ginpasilunggan amo ang nahatagan sang Medal of Honor mga soldado nga Pilipino kag mga pamilya nga magkaupod nga nagserbisyo sa inaway. Samtang ginadumdum sang pungsod ang ini nga makasaysayan nga hitabo nga nagserbe naman ang paghanduraw nga patimaan sa masakripisyo nga ginhimo para sa kahilwayan kag long-term nga epekto sang giyera sa kasaysayan sang Pilipinas. Balitang lokal. Halin sa top story of the day, yari na kita sa aton siring nagapanguna nga balitang lokal.
May bago na nga presidente ang Integrated Bar of the Philippines o kung IBP Iloilo Chapter. Nagdaog si Attorney Mehelinda Penetrante bato kay Attorney Eduardo Reyes III. Nakakuha si Penetrante sang 669 ka mga boto, samtang si Reyes naman ang may 109 ka mga boto. Nakuha naman sang Team Abansen ni Penetrante ang landslide victory matapos nagdaog ang tanan nila nga kandidato sa iban nga mga posisyon. Nagdaog bilang Vice President si Attorney Edgar Pestaño, Secretary si Attorney Alfred Panes, Treasurer si Attorney Esther Lee Tremanias, Auditor si Attorney Jordana Maria Haco, kag Public Relations Officer si Attorney Maria Teresa Sanchez. Ang mga napilian nga Board of Directors amo naman Sunday Attorney Christian Arfel Cuadras, Attorney Ayan Tomas Besana, Attorney Johnny June Almio, Attorney Doridialdo Zanyas, kag Attorney Alfred Clement Palmares. Personal nga gintambungan ni Department of the Interior and Local Government kon DILG Secretary John Vic Rimulya ang ginpatigayon nga groundbreaking ceremony sang tukuron nga desalination plant sa Metro Pacific Water o kanang MPIW sa Pebrero 21, 2025. Sa minsay sang Tiglikom, ginpahayag sini nga naglabot o nagapalabot gid siya sa nga pagpanginbulahan sa Iloilo City Government ilabi na sa mga opisyal nga nagadumala sa Iloilo City. Suno kay Rimulya, ginadayaw gid sini ang syudad bangod niya isa ini sa karon sa mga nagapanguna nga syudad sa pungsod nga madasig ang pag-ugwad o kun pag-ugwad bangod ang dako ang investors nga nagasulod diri agud nga magnegosyo. Dugang pa sang natungdan, malipayon ini nga nagapatulong siya sa Iloilo City kag masaksihan naman nami nga mga oportunidad para diri. Good morning kay K5 Ray Espeha Umalay nga nagatutok kidra sa may pungsod at China. Sa aton K5 managers kag Klinika de Alternativo Medicine and Managers nga naga-enjoy sang ila international tour. Sa dugang balitang lokal, dako nga sabat para sa kakulang sang matinlo nga tubig sa syudad sang Iloilo ang tukuron nga desalination plant sa barangay Ingore, La Paz, Iloilo City. Sino pa kay Iloilo City Mayor Jerry Petrañas, malipayon gini bilang amay sang syudad nga makita ang mga kasubong siring nga pag-umwad kon progress sa syudad sang Iloilo. Dugang pa niya sa tagsa ka naga-umwad nga lugar, nagadamo man ang mga pagpanghangkat nga ginapangatubang ilabi na ang pagpasiguro sang masaligan kag sustainable nga water supply para sa mga pumuluyo. Ganit ako ugid ang iya pagpasalamat nga tukuron ng nasambit nga facility makan pasilidad. Bangod nga ini ang sabat sa isa sa mga pagpanghangkat kag challenges. Ilabi na ang kakulang sang tubig nga nagapanguna nga kinahanglanon sang mga taga Iloilo. Luyag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Juanito Victor John Vic Rimulya nga magbakal sa panibagong nga fire truck kag ambulansya para sa kada banwa. Inang ginpahayag ni DILG 6 Regional Director Juan Jovian Ignahiero sa ginpatigayon niya press conference sa Police Regional Office 6. Suno kay Inhinyero nga nakita nila nga halos na niya truck sa MBFP ang dinumaana kag kada lugar ang wala sang ambulansya nga nagaupod responde sa tion nga may sunog. Bangod sini, igadoso ni Rimulya nga mahatagan sa bago nga BFP truck kag ambulance ang nakalinlain nga lugar sa Pilipinas sagod nga makaresponde gidayon. Naibaluan nga isa sa gintotokan ni Rimulya ang public safety kag peace in order. Sa kaangot nga balita, nagalaom si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mapasangkad pa sang Metro Pacific Iloilo Water kun MPIW ang ila pagserbisyo sa iban nga parte pa sang Iloilo. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa iya termino bilang gobernador sa probinsya, subong palang ini nakasalapo nga mayara sang gintukod nga desalination plant sa Iloilo o kon sa iban man nga lugar sa pungsod Pilipinas. Dugang pa niya kinahanglan sa mga local government units sa kon LGUs na nagadumala sa isa ka lugar sa mga partner nga kasubong sang MPIW. Angot na rin nagapasalamat man ini sa MPIW family sa mga kolaborasyon o partnerships sadto sa probinsya sang Iloilo. Naglapot sa siyam tanan ka mga balay ang nagkalasunog sa area nga sakop sa barangay San Jose, Arevalo, Iloilo City gabi sa Pebrero 21, 2025.
Sandig sa datos gikan sa Iloilo City Emergency Response Center, yara sa 6 ka mga balayan totally damaged, samtang 3 naman ang partially damaged. Sa piyak sa madasing nga paglaptas ang kalayo, wala sa nabalhag nga napilasan o kon casualty sa nasambit nga insidente. Nahibaloan nga mayorya sa nagkalasunog nga balay ang human sa light materials. Ginpasigurado naman sa mga barangay officials kag natundan nga mga ahensya ang nagakaigo nga pulig para sa mga apektado. Nagapadayo naman ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sa Iloilo sa nasambit nga insidente. Sa kaangot nga balita, naglabot sa ginabanta 270,000 pesos ang nabili niya kahalitan o kondanyo sa nagluntad nga sunog sa Proc Force sa Barangay San Jose Arevalo, Iloilo City. Pasado la sa isang gabi, Pebrero 21. Ginpasaka sa second alarm ang sunog sa diin gindeklarar nga fire out alas 7:04 sang gabi. Wala naman sa nabalhag nga napilasan o kon injured kag napatay man sa nasambit nga sunog. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang Iloilo City Fire Station kung ano ang gintunaan o kung ginhalinan sang kalayo. Nagpalabot sang bulig ang Iloilo City Government sa mga nasunugan sa relocation site sa Barangay San Jose Arevalo hapon sang Pebrero 22, 2025. Naghatag ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o kunang CSWDO sa mga temporaryo nga shelters, sleeping kits, kag iban pa nga mga non-food items. Temporaryo naman nga nagatinir sa shopping center ang siyam tanan ka mga pamilya nga apektado sa sunog. Samtang, base sa report ng CSWDO, 6 kabalayan totally damaged, kag 3 naman ang partially damaged sa nagluntad nga sunog. Sa piyak nga bahin, nataban sang kawatan ang masobra 300 pesos nga sensilyo nga unod sang piso wifi sa Barangay Rizal, Ilowod, Kalinog, Iloilo alas 3:46 ang kaagahon Pebrero 22, 2025. Suno sa netizen o kung sa uploader nga si Bukbok Dalipe, may 2 kadalagko nga kandado ang ginlock sa iya machine apang natigayon sa gihapon nga nabuksan sang kawatan. Dugang paniya nga aga na sang natukiban nga ginransak ang machine kag nakuha ang 388 pesos o kon 388 pesos nga benta. Sa pagcheck o kon sa pagchekyal sini sa CCTV, 2 ang suspect kag motorsiklo kon mayara sila sa getaway vehicle nga isa ka motora. Ginbisita kag ginpasidonggan ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Jack Wangki ang operatiba nga natiruhan sa drug bypass operation sa Barangay Trapiche, Oton. Nahibaluan nga si Police Corporal Zerbert Lingaya ang natiruhan samtang ginapatigayon ang drug bypass operation sa Provincial Drug Enforcement Unit o ng PDEU. Gindala naman sa The Medical City Siringaya, kagyara na siya sa maayo nga kondisyon sa karon. Sa police report, arestado ang barangay official kagang iabyan sa ginkasa nga drug bypass operation sa Barangay Manit, Pasig City. Hapon sang Pebrero 21, ang subject ang ginkilala kay alias Ken, 21 anyos, isa ka SK Kagawad sang Barangay Batu. Kag alias Jur, 21 anyos, nga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Benjo Clarite, ang hepe sang Pasig City Police Station, nagasakay sa tricycle sa nabaklan sang police posture buyer si Ken, sang isa ka plastic sang ginapatihan shabu. Na-recover pagid ang 5 ka plastic sang ginapasuni illegal nga droga sa posisyon ni Ken, samtang kahimpon si Jur sa illegal nga aktibidad sini. Nagabugat sang 12 gramos kag may market value nga 81,000 pesos ang tanan nga mga suspected shabu nga nakuha sa paghinakop sang subject. Base naman sa panaysayo ni Ken sa police, aminado ini nga nagabaligya sang illegal nga droga kag sa banwa pa sang sarga nagakuha sang supply. Dugang pa sang managligad nga operasyon sang police, nagagwa ang pangalan ni Ken nga ginatuad sang anay mga naaresto. Pot sa 408,000 pesos kabalor sang ginapatian Cebu ang na-recover sa ginkasangad joint drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 6 kag Regional Drug Enforcement Unit 6 sa duha ka mga subject sa isa ka balay palahuwayan nga sakop sang Zone 6 Barangay Santo Niño Norte, Arevalo. Nabaklan sang isa ka sachet sang suspected Cebu gamit ang bypass money nga 5,000 pesos
Ang mga subject na sanday Glenn Cabalfin, 47 anyos, residente sa Barangay Villa Anita City proper, kag si Mark Rodop Hilyan Garin, 34 anyos, nga residente sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo. Sa pagrikisa sa ila, na-recover ang 5 tanan ka mga plastic sa isang suspected Cebu. Lakip ng buy-bus item nga may kabugaton nga ginabanta sa 60 gramos o 60 grams kag may estimated market value nga 408,000 pesos. Sa dugang balita, nakakumpiskar o nakumpiskar ang masobra 300,000 pesos nga balor sang suspected Cebu sa ginkasang nga drug buy-bus operation sa barangay Tansabaybay City proper. Gab-isang Pebrero 21, ang arestado ang ginkilala kay Romnick Ignacio. 36 anyos ang barangay Baldosa, La Paz. Sunopa kay Police Captain Michael Toburan, ang officer in charge sang Iloilo City Police Station 7, nabaklan si Ignacio sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu gamit ang 20,000 pesos bilang buy-bus money. Na-recover sa iya posisyon ang 2 pagid kabugos sang ginapatihan nga Cebu, nga nagabugat naman sang 50 grams kag may 340,000 pesos ng market value. Sa ito naman kasi manang nga ginamonitor sang polis si Ignacio, tubtob nga nadakpan na sa operasyon. Ginahibalo pa sa karon sang polis ang area sang operasyon kag ang source sang nasambit nga subject. Arestado sa drug buy-bus operation ang 28 anyos kababae nga si alias Inday sa barangay Q Abeto, Mandurriao, kabisang Pebrero 21. Nabaklan ang subject ng isa ka plastic sa isang kag na-recoveran man siya sa yapig hinakop sa 5 tanan ka gramo sang suspected Cebu nga may market value nga 34,000 pesos. Sang 2018, nakagi naman preso si alias Inday bangod sa visiting drug den. Preso na karon si Inday sa Iloilo City Police Station 5 kag natala na ini nga pasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Halin sa balitang lokal, sa Ilohan naman naton ang ato nagapanguna nga balitang regional. Sa aton balitang regional, Anti-Medicancy Task Force nagapatigayon sang mapping kag profiling sa mga kabataan nga nagaistar sa mga dalanon sa Bacolod. Kaya K5 Carla, Defensor sang K5 News FM Bacolod sa kampiyon nga report. Nagapatigayon ang Anti-Medicancy Task Force sa idalang sang Department of Social Services and Development Bacolod City sang mapping kag profiling sa mga kabataan nga nagaistar sa igad sang dalanon sa syudad sang Bacolod. Suno kay Rachel Manga, tigpamuno sang DSSD nga ginhimo nila inibangod ginadumilian sang ila taratapan nga mag-istar ang mga kabataan sa higad sang dalanon bangod tuman ini kadelikado. Suno pa kay Manga nga ang iban nga mga kabataan nga nagaisa sa higad sang dalan ang ila ginabalik sa tagsa sini ka mga pamilya. Angot diri gipahanumduman nila ang pamilya sa mga kabataan nga obligasyon nila nga tatapon ng ila mga anak. Dugang pa ni Manga nga ang mga kabataan nga hindi sarang tatapon sa ila pamilya ila ginasulod sa mga institusyon. Pagpaatag pa ni Manga nga ini base sa Bacolod City Ordinance 146 nga nagadumili sa mga kabataan nga nagaedad 8 ka tuig panubo nga nagapangimos ang igapaidalom sa pagtatap sa DSSD, temporary shelter o kon licensed agency. Ginahingyo man sang DSSD ang publiko nga hindi paghatagan sang kwarta ang mga nagapanglimos sa dalan kag i-refer nila ini sa departamento para matagaan sa nagakaigo nga case management. Kag gini nga balita ginadulong suyon sang DTX 500 mighty si kag Tribayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko pagkalingawan sa K5 News FM. 3 ka sunog sa Cagayan de Oro sa sulod sang 24 oras. Masobray sa kamilyon ang ginbilin nga kahalitan. K5K, Boss Kaino sa K5 News FM Cagayan de Oro sa kampiyon nga report. Mahigit 1 milyon ang damyo sa 3 sunog sa Cagayan de Oro sa loob ng 24 oras. Naitala ang pinakamalaking sunog sa Vicas Rodere, Barangay Carmen. 1.3 million pesos ang pinsala sa struktura. 3 bahay naman ang natupok at isang establishment ang partially damaged. 54,000 ang damyos sa nasunog na bahay sa Zone 2 si Dorship Barangay Ipunan. Ayon sa may-ari
may-ari ng bahay na si Criselda Carbajal na iwang katol ang dahilan ng insidente, habang isang bahay ang natupok at 4 na tindahan ang apektado sa sunog sa Barangay 33. 6,000 pesos naman ang estimated structural damage. Walang casualty o sugatan. Nagpapatuloy ang investigasyon ng City Fire District sa posibleng pinagmulan ng 3 magkaibang sunog. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Halin sa aton balitang regional kag K5 Network News. Sa iluhan naman naton ang ato nagapanguna nga balitang national. Balitang national. Balitang national. Sa aton balitang nasyonal, kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapapag-on ang diplomatic relationships ang Pilipinas kag Czech Republic. Ini ang ginpahayag sang Presidente kadungan sang courtesy call ni Czech Defense Minister Jana Cernachova sa Malacanang. Dugang pa niya, importante ang pagbisita sa niya. Bangod ini ang patimaan nga mga naistoryahan nila sa Prague ang wala natapos sa Prague. Positibo ini nga mapaligon ng partnership. Sang duwa ka pungsod sa bahin sa ekonomiya kag defense and security. Sunod naman kay Cernachova, sa iya malipot nga pagtener sa Pilipinas, nanamian ini ilabi na sa mga mabuot kag mapisan nga mga Pilipino. Naghampak na sa 1,507 o 1,507 katao ang naaresto sa Philippine National Police. Bangod sa paglapas ng gun ban, humarin sa nagumpisa ang election period sa Enero 12, 2025. Ginpahayag ni PNP Public Information Officer Chief Colonel Randolph Tuanyo nga kadamaan sa mga naaresto gikan sa Metro Manila nga ginsundan sa Central Luzon kag sa Calabar Zone. Madamo sa mga naaresto sa nga civilian samtang mayara sang 7 ka mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines anom sa PNP kay 5 naman gikan sa iban nga law enforcement agencies. Mayara naman sila sa nadakpan nga 2 ka elected government officials, 2 ka appointed government officials kag 2 ka mga minor de edad. Sa dugang balitang nasyonal, yara na sa sobra 50% ang naimprinta nga balota sa Commission on Elections sa COMELEC para sa 2025 elections. Sunod pa kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, yara na sa 53% o 53% ang kabugusan niya na imprinta nga balota kag ang deadline agud matapos tanan amo ang sa Marso 9 tubtob 10. Pahayag pa sa natungdan, may pag-improbar sa ballot verification apang ang deadline ang mahimo nga maisol sa Abril 14 bangod sa kadamuon sang balota kag kakulang sang tawo. Una na nga ginpahayag sa nasambit nga ahensya nga yara sa 72.97 million ka mga balota ang kinahanglanon nga maimprenta para sa May 2025 elections. Naaresto sa mga otoridad ang 453 tanan ka mga empleyado sang illegal o konseng illegal nga Philippine Offshore Gaming Operator o kanang POGO sa ginpatigayon yung raid sa Bay Area sa Parañaque City. Angot na rin ang mga operatiba sang o kanang mga operatiba sa PNP Criminal Investigation and Detection Group o kanang PNP CIDG, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Immigration, Department of Justice of Cybercrime, kag Presidential Anti-Organized Crime Commission ang nagserbe sang arrest warrant batok sa Chinese national tungod sa fraud. Samtang ang emission order ang ginpatuman man kasunod nga ginsuspetsahan nga empleyado sang PGO ang subject nga ginpaidalam sa surveillance sa sulod sa pila ka bulan. Yara sa 453 o kon sa 453 ka pag-empleyado lakip na ang 146 sa